Warehouse sa Kalibo, Nasunog. Masobra 18 milyones pesos nga balor sang propiedad, gintupok sang kalayo. Nakatutok si Josel Huesca. Alas 2:05 kainasang kagaon sang ginpahibalo ang Kalibo Fire Station sa natabo nga sunog sa barangay Tigayon, Kalibo, Aklan. Pag-abot sa duha ka fire truck sige nang tupok sang kalayo sa warehouse ukon bodega nga ginapanigiyahan ni Ariel Garcia. 6 ka units ang nagarinta sa nasambit nga bodega. Nagarinta petroleum field mayroong oil mo lang, doon tayo malang hindi magigita mo. Tapos ang kasunod na unit, mayroong power tools, may auto supply yung parts, may tires. Nagpangayo sa bulig ang Kalibo Fire Station kag nagresponde ang mga kaiping nga banwa pareho sa New Washington, Balete, Tangalan, Ibahay, Libakaw kag ang fire truck alin sa Kalibo Airport. Alas 6 na sang aga sang gindeklara ni Senior Inspector Gerardo nga kontrolado ng sitwasyon kag alas 9:05 kainasang aga sang gindeklara naman nga fire out. Hindi pa matumod sang Kalibo Fire Station ang gintunaan sang kalayo. Kinahanglan pa suno kay Senior Inspector Gerardo sang tulid nga investigasyon. So as of now, nag-extract man kami sa mga physical evidence, then ipadala pa namon na din sa National Headquarters. So mag-duration pa na. So mayroon kami spot report, may progress report, at may final investigation report pa. Sa inisyal nga report sa halit sang sunog, nagdangat na ini sa 18 milyones 500 mil pesos ang natupok nga propiedad. Josel Huesca para sa One Western Visayas.